Tuesday, Merkulis kita mga kaakson nga presentation December 7, 2020. Kung atong balikan ang aton naman nga kasaysayan sa December 7, 1972, ang maning adlaw kung saan mga kaakson ang isa ka lalaki ang ginkilala kay Carlito Di Mahilig ang nag-attempt nga ipatson no kung abit tiruhon mga kaakson. O kung may malaing nga tuyo batok naman sa anay First Lady sa Pungsod Pilipinas nga si Mrs. Imelda Romualdez Marcos sang sama kaakson na nag-attend sa isa ka award ceremony sa Manila bilang kabahin sa iyang National Beautification and Cleanliness Contest. Sa isa ka open-air ceremony na gina-broadcast live on TV ang isa sa mga recipient nga si Carlito Di Mahilig ang nagagwa sa linya mga kaakson sa mga prize recipients. Kagulpi na lang ang ginatake si Mrs. Marcos gamit naman ang isa mga kaakson kabinangon. Although the victim claimed that she had never received any martial arts training, her response to the attack mirrored a standard martial arts defense move mga kaakson. Ang iya daring folder o kung iya daring kamot gimutangin siya nga dughan kag nag-cover sa iya mga vital organs mga kaakson. Di Mahilig o kung Di Mahilig was slashed repeatedly at Marcos' arms. Finally, nakatugay ni kay Marcos nga full backwards across the table from which position nga siya mismo makaakson attempt toward further blows. Sa muling mga kaakson, bagod ini iya na proteksyonan ng iyang kagalingon ang pila pagid sa mga nagtambong man mismo sa kaywatan nga sanday Congressman Jose Aspitas and Linda Amor Robles nga Secretary of the Beautification Campaign ang nag-kontra sila mismo mga kaakson nga nag-attempt na magbuno diri kay Marcos nga mo sinang atinion. After what must have been an eternity, armed security guards who had been standing well away from Mrs. Marcos began firing. Di Mahilig died on the spot with 2 bullets in his back. Marcos was flown out by helicopter to a nearby hospital. The slash wounds sa iya mismo kamot mga kaakson ang nagrequire nga si Tenta kamatahi tanan. She also suffered tendon damage which required further surgery. The First Lady recovered quickly from her attack but wore her arm in a sling for many months. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz, mga ka-aksyon 18 days na lang. Antes pa man ang adlaw sang Pasko kag 25 days. Antes pa man ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dali kita sa aton mga pangulong dinala. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Naano ba mga bulbalita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton mga tuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon! Dugay-dugay mga ka-aksyon, check nato din panibago naman nga update may kang tanan sa pagpatuman sa experimental track ban diri sa Bacolod. Labi na mga ka-aksyon sa Circumferential Road. Sa panibago mga ka-aksyon nga update, magasugod ay nila say sang agaw tubtob naman alas 9 sang gabi, umpisa mga ka-aksyon sa Lunes. As much as we are concerned, the purpose is for in good faith para mga ka-aksyon masiguro nga malikawan kag mapaganhagan ang tuman kabugat na dalagan sang trapiko diri sa Bacolod City mga ka-aksyon sa sining nga mga sako-sako nga mga tinion. But we'll checking the update regarding sini diri and also mga ka-aksyon ang pinapit nga sistema nga plano ipatuman diri sa Bacolod City bilang pagsunod sa panibago mga ka-aksyon nga traffic scheme. May mga impormasyon kitang ilabinadri sa National Highway kaangay sa main streets Laov Lacson. Ipatuman mga ka-aksyon ang strict no parking zone. With this way mga ka-aksyon, ako makasiling ko nga matinluan ang dalanon batok sa mga obstruction, mas mangin maligwa ang dalan, and with this particular development mangin matawhay ang pagbiyahe sa mga motorista sa dalanon diri sa Banwa sang Bacolod. Update sa mga ka-aksyon, dugay-dugay bantayan diri sa gihapon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa iban pa nga mga balita lokal, sa sunod naman sang sila, isa ka lalaki ang gintambangan
ginlampusan, ginhanaan, wala maigo, galing kay natumba sa motorsiklo, pinalapitan kag ginbuno sang sospek. Sunod diri sa hepe sang silay PNP nga si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang pinakauna kung nagapanguna nga motibo sa likod sang krimen. Dumaan hilogatanon sang ining duha o kung dumaan ila nga dinomtanay ining duha ka mga ang biktima ka nga sospek. Isa lamang sila kalugad dira sa may barangay Lantad. Ilang kay binantayan niya gining biktima nga papauli ina samtang sakay sa motorsiklo balaya nilamposan sa baratiya. Tinaalang-ala na balang-balang na tumbang victim. Pakita iguro nga na tumbang victim, pinarapitan niya kaginanunasan sang kutsilyo kundi pilason. Ang suspect na dakpan pinaginawan sa hot pursuit operation. May saman ka mga kaaksyon ka ginakabig nga miyembro o kung isa ka-active nga member sang Communist Terrorist Group o kung CTG ang ginaligar mga kaaksyon nga nagsungka sa syudad man sang Silay. Di gina-validate pa ni ining iyang identity and for his own benefit and sake ginasiguro mga kaaksyon nga dapat maproteksyonan ining nagsungka no nga CTG mga kaaksyon. But we're trying to get pa the complete details regarding sinidri. Hindi siya ginaligarag sungka mismo sa Silay City sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno ilabi na may angot sa National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict o kunyang TF-LCAC. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time mas 4:45 na sa aton man nga mga balita national selebrasyon sa Pasko ginalantaw nga mas masulhay sa piyak sang COVID-19 pandemic. Appointment ni Solidom bilang DOST Secretary aprobado na sa Commission on Appointment Panel. May man kay ni si Secretary Solidom been so long the Chief of Pag-asa and FIVOX mga kaaksyon. And then eventually he was elevated into power and to position as now the new Secretary of the Department of Science and Technology kung DOST. National Housing Program o magabaton pondog gikan sa GSIS, SSS kag mga bangko. Wala na kay sila yung mabaton pondo and hopefully this would really go to and we will be more beneficial sa public mga kaaksyon so that it would be easy for us to see that everything that we do, we contribute to this agency. Kakadtogit sa husto, hindi kayo gamiton mo sa Maharlika Investment Fund. Labi na nga wala kasiguraduhan kung sariin na mag-apok inang kwarta. Pensyon pa naman na ka mga pobre nga mo na ilagi na saligan. Karon, kung madisgrasya sina karon, kay wala na kasiguraduhan kung sariin mo na ipanulod tong pondo nga ina. Kag kung nadisgrasya na be, sino na manabon, sino na ang matubang sa mga parasanon kag mga problema sinadra. That is why mga kaaksyon madamo gid nga mga individual, politiko man, negosyante, socio-civic group ang nagapamatok sining panibago nga ginaduso sang Kongreso. Ginaduso ni House Speaker Martin Romualdez, ginaduso sang asawa nga kongresista, ginaduso sang hinablos nga bata man sang presidente nga kongresista man. Ate, gwa ini family tree. Radio. And dugay-dugay mga kaaksyon will be checking diri sa may Negros Occidental naka-check kita gina online. Damo kita nakita may mga activities giliin mo siya. We've heard and tomorrow it's a holiday no because it's Immaculate Conception, Feast of the Immaculate Conception. Diba usually mag-amosin na do piyesta gina sa Morsamo. Balon tabi karon kung nagbalik na gidman ang Kinabuay Festival bla. Para matigay, magkabalogin man kita nagamat-amat, balik aton ekonomiya, ginatingguan aton nga magbalik, no? Ang kabagsik sa aton ekonomiya, and festivals are some of the most important ways and effective ways of gathering people, even generating income to make sure nga maglambo gid ang aton ekonomiya mga kaaksyon. So we do hope karon base mga available ang linya sa aton nga mangin isa sa mga resource person
Bantay mga ka-aksyon diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Mayong hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa Action Reports Afternoon Edition. Merkulis kita ang presentation. Today is December 7, 2022. Subong hapon liwat naman kita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mga balita nga natipon sa ato naman mga Action Unit Reporters at ang Action Correspondents. Andang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinaandala kong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz, tub-tub kita, lasay, subong nga gabi. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. So, Radio Provincia, time las 4:49 na. May mga mensahe bila ka mo rin nyo ipadala sa tunaman nga text hotline 0963-7570874. Pero anyways, kumusta drama ka-aksyon? Kumusta direk aton mga suki nga matag para mati sa 61 ka mga kabaranggayan dari man sa Nakbano sa Bacolod, sa 71 ka mga banwa kagsurad sa probinsya sa Negros Occidental. Kumusta ka mga drama ka-aksyon? Kumusta ang panahon sa inyo tagsa ka mga lugar sa liman nga mga tinion? Iba naton diri nga matag para mati labi na diri sa Bacolod City. Minagapaw na hunay na siguro sining nga mga oras. Medyo mainit-init abing panyempo pagwa mo kag nagalagaw-lagaw ka ba o nagapag-bagtik ang init. Pero tigid ka init no? Labi na akong pagpatak sa launa, last 2 mga ka-aksyon, last 3. Kung nagabiyahe ka, sakay ka di pa sa nga jeepney, mabatsagan mo gid pero kakapoy sa imo nga pamatsagan. Ilabi na ako nagamaneho ka o kung rather gabiyahe ka, amo sina nga mga oras mga ka-aksyon. Siguro blang panimpo, blang dapyas ang hangin. Lalabot sinang traffic, abi. Makita mo, sinunong bali, mga salakyan. Pero at least subong, though wala lagi ng problema, yung mga traditional kagang modernized jeep, no? Kita naman natin sila, importante biyahe lang kamo sa gusto, Kita natin sa dala nun, mga di pasay nga jeepney, traditional jeeps, mga ka-aksyon, modernized jeepney are also along the route. Last night, nakatry ko magsakay ka Fortune Town nga modernized jeep. Lain gilang ilang nga setup, yun na doon ka minibus, gisaya galaya. Kaya ang pagpungko mo ya is nagatubang kagitsdalan compared mo mga ka-aksyon sa iban nga mga modernized jeep nga ladderized ka mo dara kumbaga do ka naka-horizontal ang seating arrangements kay ti isa lang ka bangko and then ang middle is hollow o kung ligwa mga ka-aksyon nga other those who wanted to stand could also be afforded and be catered siguro gusto magtulotindog dira pwede ka katindog sto nga extra naman na guro extra na nila nga pasero. But I don't know what would be the policy for that one. Pero ang Fortune Town ng color green niya, lain, do minibus. Pungko kaya individual, kaya may mga seats, kaya mo mga ka-aksyon. And recently, nakitaan ko, do may mga top card na subong nga ginagamit, no? Pero kung magsulod ka, mambaka kung diin ka nga lugar, i-click lang. For the meantime, ang mga konduktor ang nag-click ka. Kaya naghahatag si mo sa ticket sa kung diin ka makadto. No, hindi may equivalent amount na maka-aksyon. Mangkuton ka na nila kung diin ka madiretso. So they are already using it para in exchange of the money of your fare, imo nga plete, gaan ka nila sa ticket para makitaan mo kung pilagi ng sukot. At least transparent man bala. Which one thing I really like about the modernized jeep. Kaya ti may ara, gid na kitaan mo giblang well, ang hustong ilang pagpanukot. And then mga ka-aksyon na ka-organized kasi sa sulod ka, you're comfortable, and then the air-conditioned sa nagaling ang imo nga plete 14 pesos, 11 na for regular rate. I think for 4 kilometers. And then after sila succeeding, may mga dugang nang galing, no? Pero tina-experience, we really try to experience it para at least may mas-share man tabla sa ato mga ka-aksyon.
kung paano ina makaaksyon. Kaya basically, kung jeep naman yung tidak mo gyapon ang sitwasyon, they are there along the street, nagabiyahe, nagaserbisyo sa tontanan. Wala untat nga nagabiyahe. Mo importante mong wala sila untat nga nagabiyahe sa dalan para maserbisyuhan ang tanan ng mga pasahero. Kay kabalo kabisan nga damo ni mga modernized jeep, mas nagapili ginang iban nga sa traditional jeep, probably because of the speed, no? Kadasig ang traditional jeep, no? Speed, ano pa gid, availability and accessibility. Kaya mas damo gid man sila compared sa mga modernized jeep ni. Lalabot sila ang ilang specific route probably. Ini ang bag-o do loop na sa makaakson. Magsiling ka loop is do connecting ang iyang route compared naton sa traditional nga mga jeeps mga kaakson, no? Sige, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:53 na. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, ibalon to ng pinakaling sitwasyon sa palibot sa surad sang Bacolod sinigidamang hapon ang lakat sang panahon. Pinakaling nga update dira kag obserbasyon sa aton naman nga Patrol 2 Navarra Patrol. Ibaloon naton sa gyapon diri sa Action Reports Afternoon Edition. Subong man ang inyong mga mensahe nga ginpadala, pinagi naman sa aton ni live streaming aton ni napagabasahon dugay-dugay. Diri man sa Action Reports Afternoon Edition, standby. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako mangulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result. Kaya may si mama, kasi papa, siguro ko, bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit siya ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero siguro piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may covid pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang eh may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa anak kulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly, Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:01 na pabalik diri sa Action Reports Afternoon Edition. Maayong hapon dira kay Ma'am Inday Blasa. Good afternoon man kay Sir Semong Caltorilla watching live from Binalbagan. Sa tanan nga Binalbaganon, sa taga Binalbagan dira sa 5th District. Good afternoon sa inyo nga tanan. Maayong hapon kay Congressman Dino Yulo. Nga every afternoon naga-monitored gay diri sa Action Radio Bacolod. Maayong hapon man kay Ma'am Ana Sinoro, kay Sir Ray Flores Barrioga. Good afternoon dra sa imo ma'am and to the whole family, ha? Ni Ma'am Ana Sinoro. Hiki tugot, good afternoon man. Ang iban ka mamensahe, dugay-dugay lang mga ka-aksyon. Pero this time, check na naman ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod siniglamang hapon. Kumusta na ito nalakat sang panahon ng obserbasyon sa aton nga patrol. Din sila nga lokasyon sila nga matanion. Sino naman ang ilang nga ma-interview subong hapon. Kag makamusta samtang padaan kita nga nagapalang pangalagad. Driman sa Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Pod naton sa Patrol 2 na Vara Patrol si Action Eden Aboso. Action Eden mayong hapon. Please come in. Good afternoon, it's John. Good to nato yung action
Yes. Bang live ko niya lang yun, ha? Alright, good. At kaptan ko na lang, ha? Ara na. Good. Kaya ari kami asin dyan sa maya dalan lakson, makita mo man subong amat-amat na nga nagabugat ang dalagan sa trapiko, pero not same as usual. Bala mag-report ta sa imo nga kadugay gid sa idog ang mga salakyan. Subong yan daw tolerable pa. Kaya siyempre, kuwan pa niya, kasanag pa sang tigas ang mga traffic lights. Kaya mo man isa sa nagabulig man control sa dalagan sang traffic. Pero ari sa gihapon, nagapatunga man ang mga traffic enforcers. Kaya kung kitaan akong case action dyan, bisa nagandar pang traffic lights, kisa amin nagaman, gani sa gihapon ng mga traffic enforcers, especially kung gamat-amat na laba, nga nagalaba na ang linya sa piyak nga portion sang dalan, kung nagatuga naman sang traffic dito naman sa another sumpon nga mga crossing nga mga dalan. Pero so far, kadamo, nasang nakita naton, nga nagamatamot naman pauli sa sining nga mga inoras, makita mo da, kadamo sa mga motor, kadamo sa mga bike, amo lang na ang palamang kutanon kung ang bike lane, diin na nagkadto. Kaya do wala nakita ato nga mututanay makabulig para hindi magpatunga ining mga kaaksyon naton nga naga-bike nga naga-intra dris dalanon. Kay kung masungkit ang ila sining pangulihing guma, sigurado action dyan tugaplak gid sila. Kay ti duwa lang ni daan nga kagsikad-sikad, jutay gamay lang ni nga maisulan di sila or mabungguan, ma-disgrasya gini sila. Ti ang iba nagapamangkot man kung di ng bike lane, kiti may nagalalisay kung kisas dalanon. Grabe, pagpulupaygat ka mo kay madalasa ka mo de sa lapas ang mga dalagko ang salakyan o kung motor nga makabunggo sa ila. Galing kay pamangkot naman sila malabay, kiti ang mga bike lanes nga ginpamutang, nagkaladula, nagkalapanas na ang mga pinta, ang iba ginaparkingan pa. Kaya mo na mga palamang kutano, diba si mahulat pag ini ang mga nakabati da. Nga kung may mga maaksidente naman palayo lang magluntad, liwat naman na action dyan mo implement ang bike lane pero ti subong na do katawhay pa man, ti do wala lang gurudan na pabungol na pabayan, especially nakalabay sa may bahin balasang NGC. Kadamo na dadaan sa mga galinabay halin sa circumferential road, nagalinabay bala nga mga naga-bike, ti dira man nadaan nagalinabay man ang mga ang mga truck nga nagakarga sang tubo. Ti kisa hindi sila tungod sa kataas ang truck, kisa hindi na mapyaran nga may ara gali sang nagadungan sa ila nga naga-bike. Ti abot pertegid ka delikado action dyan. Kag ti kadamo sa gihapon same as usual, kadamo sa gihapon sa mga dalan nga ginapakayo diris palibot sa syudad sa Bacolod nga naga-cause pagid sang traffic bangod nga imbis nga 4 lanes ang dalan, ga 2 lanes na lang. May pilaman ka mga dalanon diris palibot sa syudad sa Bacolod nga ti kung wala traffic enforcers, kag wala sang traffic light po na dungan preneo, ti pa na naunahan nila dungan si Papang, ti mauna sila kung isog-isog kadagawa pagwa sang ulo mo wala nang buli ko mo ila sining sunduton dira, pero makakos naman sandugang pang traffic kung aksidente naman sa dalanon. Ari kami action dyan sa may plaza area ayon, ti isa man sa gapakos ang traffic ang ining mga kiosko, di ba? Not literally nga sila gidhabat ang mga tao wala nga nagapundo, nagapatunga sa dalan, dira kay may ginatanaw-tanaw pa nga pwede pang regalo sa ila sining mga himata bangod nga lapit na ang Pasko. Kay kadamo di action dyan sa mga nagatinan-ang na pang exchange gift ni guro nila sa maabot man nga mga Christmas parties pa. Kahit first week pa man lang kita sa bulan sa Disyembre, may mga nabalaan na kita gani nga nagpatigayo na sa Christmas party. Pero for sure sa masunod nga semana mas madamo na gid ni ang mga mahiwat sang sang Christmas party. Naman ko taga action dyan sa suki naton sa Dunos Lechon bala, kadamo na sa mga naga in order sa ila, kag sa mga nagapamangkot dira
ang sininga bula sa December action dyan, doon nadula, nagitong tag 5-5 na lechon. Doon pinaka minimum subong ara na sa 6,000 pesos. Kay kamahal gid subong sang kilo man sang live hogs ti subong kung imo na lechonon pero na yun kamahal. Pero tikis abala hindi makumpleto or hindi matawag Christmas party kung wala sang lechon baboy. Ang ibang lechon manok, okay na. Sa mga eskwelahan, okay na. Pero kung sa mga dalagkuan ng mga companies, ara, hindi ginaya mag-absent ang lechon baboy. Kaya tungod man action dyan, sa ginatawag ba lang nga inflation, nakibot ako kay nagbakal ako sang Christmas hat na bala. Doon na dumduman ko sa una, daw tagpulo lang mga kapesos. Nakibot ako subong action dyan, tag 56 pesos. Ang pinakasimple na nga Christmas hat. So, ambot lang ko anong pambarato. Subong. Daw subong nidaan, tanan, mahal na. Ikaw na lang ang hindi niya mahal. Eskala. May paaman pa. Ang nasin dyan, importante tamat na ikabaton subong sa mga bonuses man ng aton sinig action. That's why continued yapon ang panumdom sa aton siniya kapulisan kag other law enforcement agency na maghalong tanan nga tion kay ikaw lang ang ginabantayan man sang mga malain ginhawa. Alam nga, lalagit sa sinig action kanami man sa aton sinig panahon wala sang indikasyon ang pag-ulan-ulan. Observation report sa Linsa Patrol, Action Eden Aboso, una sa Barito ng Action sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kayo sa report ni Action Eden Aboso sa Patrol, Action Radio Philippine Standard Time na 5:09 na. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasiho. Action Audrey, kita na importante niya. Sige. Mga ka-action, gusto niyo ba na panamito ng adlaw? Sa inyo diri sa Action Report sa Afternoon Edition. Check natin doon kayo ang update diri mga ka-action mga kang tanan sa panibagong mga traffic scheme and mechanics mga ka-action ngay patuman diri sa Bacolod City para man sa ihiba daw sa atong tanang matag panamati. Karon man mga ka-action ang pila naton kay resource person for some important topics to discuss diri sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by! Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na lang sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema. Afternoon edition. Action Reports, Afternoon edition. Pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. This time, mga ka-aksyon, i-check na naman ang balita gikan Bacolod City Government Center. Kaya man ang experimental track ban sa Bacolod, ipatuman lasay sang aga. Tob-tob las 9 sang gabi, mga ka-aksyon, umpisa sining Lunes na. Kung mo, you are only given few days for some other nga mga motorist, mga ka-aksyon, driver, sila mga salakyan nga maka-adjust with the new mechanics nga ipatuman diri sa local government unit sa Bacolod regarding mga ka-aksyon sa traffic kag track ban. For this one, accordingly, it's an experimental. So they're going to see siguro and evaluate whether it is effective or not, or it could worsen the traffic situation sa Bacolod, or it could really improve ang lakat sang trapiko diri sa syudad, mga ka-aksyon, considering the fact that every day
more than 100,000 nga mga salakyan nagkarain-lain nga mga unit is passing by the mainstream cities of or the main streets sa Bacolod City, mga kaakson. Diri kita sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. Detali sila kadulong sa ito ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayang hapon, please come in. Action dyan, subong nga holiday season, ginapaabot na sa mga city officials kag Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw nga mayara sang heavy traffic nga mabatsagad rason nga mayara sang adjustment nga ipatuman diri sa mga syudad sa Bacolod sa mga dalanon, especially sa pilamang mga policies nga ginapatuman. Kahapon nga adlaw sa nagsapol ang Bacolod Traffic Authority Council o kon BITAC, amo ni sila ang policy making body kung mag-action dyan nga ang mag-recommend, mag-suggest kung ano ang pwedeng nga mahimo para ma-improve ang traffic situation diri sa may syudad sang Bacolod. So kahapon nagsapol kan subong nga hapon nagpatigayon sang press conference dito sa may Mascara Hall 1 sa may Bacolod Government Center si Mayor Albi Benitez. Kaupod man si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Isa dito sa mga gintalakay ang experimental nga track ban nga mag-uumpisa sa Lunes nga adlaw, gin-adjust ang oras action dyan sa pagpatuman sini-umpisa next week. So gin-propose diri nga bawal ang magbiyahe ang mga truck, cargo truck kag iban pag hindi madagwa ang mga salakyan umpisa last Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalat. Diyan, pwede lamang yung makalabay like the area sang Circumferential Road ang mga dagko nga truck from 9 p.m. tubtob lasay sa Sangaga. Kung madumduman ang Bacolod City ang mayara sang City Ordinance number 542 amo siyang truck ban ordinance kag originally na state direction dyan sa sininga ordinance nga gina-implement ang truck ban lasay sang aga tubtob alas 8 sang aga. And then, after 8 a.m., pwede rin makabiyahe or makalabay sa mga major roads dito sa may syudad ang mga tracking. And then, ma-resume naman sa hapon, last 4 sang hapon, tugtog last 7 sang gabi ang track ban. Kung baga may window o kung may gap action dyan. So, kayo na sa press ko, na mo to ang gin-explain ni Major Liba, nga by Monday, rekta-rekta ang track ban dito sa may syudad sa Bacolod from 6 a.m. to 9 p.m. action dyan. Pero klaro din Sir Diba nga mayroon ang pila ka mga exemption si dalawang sang City Ordinance 542, mga 14 ini sila kabilog like mga emergency vehicle, naga-deliver sa mga basic goods action dyan. Kag iban pa. Kag tiyamo na siya ang isa sa mga adjustment nga ipatuman sang BITAC kag Bitaw diri sa mga syudad sa Bacolod umpisa sa masunod nga semana. Action Dale, ano ang benefit if long term or may longevity ang truck ban? Ano kung according kay Sir Liba compared sa staggered nga truck ban? Yes, action dyan. Kaya mo itong ginmention nila nga mayarablas ang window o kung ang truck ban nga like dira sa area sang Circumferential Road nga nag-cover from Banga, Sigasco at dito sa may access road action dyan nga kung aga may nagalinabay nga madlagpo ang mga tracking like ining mga may mga karga nga tubo action dyan. So isa ini sa ginatanaw ni Sir Diba nga tikon during those period ako nung mention natin nga oras from 6 a.m. to 9 p.m. nga wala gid sang tracking nga mga nagalinabay. Dako ini siya nga mabulig action dyan, especially nga karon nga holiday season like sa area sang Bacolod Government Center sa may Circumferential Road sa may dalan alapit dala sa may Lopez action dyan. So damo gid mga tracking ang nagalinabay nga nagatugaman sang traffic situation dira sa mga lugar. Kaya according kay Sir Diba, once ganing ma-implement hining mga adjustments sa dalanon, ginatanaw niya nga by 30 or 40% maibanan ang traffic. Amo niyang gina-picture out ni Sir Diba nga kung mapatuman ining mga adjustment diri sa mga syudad starting next week at ginatanaw niya nga makabulig or reduce ang traffic situation diri sa may Bacolod City. Experimental na action dyan kasi sa City Ordinance, ang LGU pwede niya makakandak ng experimental like sa mga previous nga administration, may ginpatuman man nga experimental. Good for 90 days ang allowed kisa ka LGU pero moto Mayor Albi Benitez nga kung makita nilang daw hindi nami or hindi kinalan padayunon, pwede man niya nga maamendahan o kung i-terminate kung maayo ang effect action dyan, pwede man niya nga masigig-sige ang pagpatuman sang sining adjustment especially sa truck ban sa may syudad sa Bacolod. About sa lingon action Dale, this is not only applicable sa Circumferential pero pag sulod mo pa lang sa vicinity sa Bacolod, truck ban is implemented already.
Yes, action dyan. Kaya ang track ban rin natin daw duwa man nag-cover, no? Oo. Apila ka mga dalan, like Dalan Lacson and then Dalan Circumferential. Ang isa, I think, do Araneta? Oh, doon sa downtown. Downtown. No? Kasi last time may mga nagkradakpan man, no? Nga mga tracking dira sa area action dyan. So, manisubong ginaugasan Oo. ditaw more on information and education campaign. Pagti padalaan man sa mga communication, no? Ang mga natungdan nga mga company action dyan, nga tikon wala ka na-include sa mga exemption under City Ordinance 542, so dapat ma-comply kagid, no? Kasi ang mataging pang-mention naton, like mga emergency vehicle, mula niya mga exempted, kundaga, sa truck ban diri sa may syudad sang Bacolod. Action din, ining experimental nga truck ban, gin-ordinance, no? Ginpasar nga ordinance, or simple lang gin nga executive order? Bali, experimental, parang bitin lamang okay. siya, no? Kasi kung makitaan din sa bitaw natin kay Mayor Abby Benitez nga effective ang pagpatuman sa truck ban sa pag-improve sa traffic situation. That's the time na nga pwede nila nga amendahan ang existing ordinance kag i-change to nila ang oras nga from 6 to 8 a.m. and then 4 to 7 p.m. ang mutong nag-cover sa truck ban sa mga ordinansa. So, ito na experimental, continuous kumbaga ang oras, wala sang window o kon gap sa pagpatuman sini. Like dira sa area sang Dalan Circumferential sa may barangay Alihis, may reduction dyan nga consistent bala for mixed na galabay. Kasi may canopy gidya ang Bacolod Traffic Authority Office nga kung naglabay dira ang tracking nga hindi pa dapat supposed to be maglabay, so nagina-issuean sang citation ticket action dyan, 1,000 for first offense, 3,000 for second offense, and then 5,000 for third offense, plus confiscation tayo na sining driver's license kung sino man ang driver sang among traka. Pero action din kay Kumo, this one is an experimental nga route ana ing patuman or truck ban abi nga policy. May penalty implementation na example on the week 1 sang ilang experimental implementation, may mga penalty lang ay patong once nga hindi masunod sang mga truck ining truck ban nga bago nga system. Yes, action dyan. Ma-take effect sa gihapon ang penalty, no? Kaya mo ito ang malitor liba nga for first offense sa 1,000 plus confiscation na dayon agati amo ni siya ang luyag man niya nga ipabalo sa mga company, no? Like dapat mag-comply gid, no? Kay pwede sila papanaugan sang penalidad action dyan. Action nga pangabay man ang bitaw dili sang cooperation para at least wala mabuligan man, no? Ang nga ma-improve ang traffic situation diri sa may syudad. Kasulod nga recently sa social media naton hindi naton malipod nga kadamo gid sa mga nagareklamo action dyan na magluwas ini sa mga series of road construction diri sa may syudad nga patigayon. Last question, Action Dale. Last question. Since ini experimental nga policy, hindi naman kinanglan guro no nga ipabaluan na sa SP ang ilang nga plano kay may mga changes kabi sa policy, or they will just go on regardless kung may ara sang knowledge ang mga councilors or ang SP sa Bacolod? Yes, action dyan. So, mo to, no, according kay Mayor Abby Benitez, may poder man niya ang alcalde action dyan, nga mag-execute nila, no, based man siya sining poder, no, bilang alcalde sang syudad sa Bacolod, kag bilang chairman sang BTAC action dyan. Kasi si Mayor Albi din nag-serve as chairman sang BTAC, and then may pala dira ka mga members man nga nagsugot nga ang maning ginalantaw nila nga maka-reduce o kung makabulig sa traffic situation. I think mo naman Mayor Abby Benitez, kung hindi mayo, pwede nila ma-terminate or ma-amend ang ining policy, o kung pwede nila ipadayon kung makahatag sang contribution diri sa may syudad sang Bacolod. Ano ang tingog ni Police Major Junji Liba, ang pamuno sang Bitaw. So before, under City Ordinance 542, ang aton nga truck ban is 6 to 8 in the morning, and ma-window, ma-broke na sa mga adlaw. Then ma-resume na sa 4 to 7. Before, that is under 542. So, as we have discussed ni Mayor kahapon, na ang amon implement, also experimental man na, diretso na ta from 6 o'clock to 9 o'clock in the evening. So, wala na sa window. So, all trucks, delivery trucks, cargo trucks will be allowed lang to pass through Circumferential Road from 9 in the evening up to 6 a.m. Action dyan, patian na si Police Major Junji Liba. So, cooperation gid lamang ang pangabay ni Sir Liba sa mga natungdan
para at least tayo yun nung dalakag makahatag sang improvement kandaga sa aton sa traffic situation diri sa may Bacolod City. Ano nga balita ginadulong sa inyo mga ka-aksyon sa Sanson Plus Gold sa walang ka-aksyon niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan naman sa Bacolod City Government Center. At least mga ka-aksyon will be able to scrutinize ining panibago naman nila nga plano. Ito is an experimental track ban pero it could really affect, no? Labi na nga kung may mga policy implementation, may mga penalty. Though may ara pa man Thursday, Friday, Saturday, Sunday nga ipatuman nilang information and information campaign para at least maging aware ang mga motorista nga amo na galing panibago dra nga gina-implementar nga policy. Labi na nga sige-sige gigapon galing, no? Ati nalik ka nung gulusot ka ang imo nga kita na sa drive tapos madakpan ka pa laban-laban kay Musto Asia, no? Action Radio Philippine Standard Time 5:28 magabalik pa ang Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gidamang sini. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with... Ito na muna ang ginadusto sa family tree. Sige mga kaagson, this time check na ba si Mayor Jerry Rojas ng Murcia. Ibalonta kay tomorrow, galing sa Feast of Immaculate Conception. Check na kung mabalik ang Ilada Fiesta. Doon may mga street dances sila mong isa sa pinakabantog na sa una mga kaagson. Joining us sa Piakalinya is a good Mayor of Murcia, Mayor Jerry Rojas. Mayor, good afternoon, si Action John sa Action Radio. Yes, mayong hapon. Action dyan. Yes, Mayor, thank you. Pumuluyo na ito, no, nag-tune sa sining stasyon. Mayong hapon sa tanan. Yes, Mayor, thank you gid sa mga time diri sa Action Radio. Anyway, basic naman aton nga pamangkot ta kay I'm a little bit interested kay online nakita ko damo sa nga post nga may mga activities somewhere dira sa may along the plaza. Can you confirm Mayor ang tinabuay nagbalik? Yes. Madamo kita sa activities, no? Kag today, this is the third night na nga celebration namo, no? Dispiras namon subong kay tomorrow is the highlight. O highlight sa tinabuay festival namo, no? So tonight, may ari kami ABC night tamon subong nga gabi. Kaya nasa nga may softball competition kami. May ara kami sa shooting competition. Dre may kitungod may target range kami dre. Oo. Kag may ara kami sa pintapayong kaya may pintapayong kami. Kag may boxing kami di kina. Si Donnie Ahas Nietes, ang aton nga icon sa Murcia, ari manikina. Kaya may boxing kami di, nag-sponsor ang Banwa sa Murcia. Kag sige, madamo kami sa aktibidades, no? Tomorrow is a highlight. Ang misa nato di sa Paris Priest Church will be 9 o'clock in the morning, followed by a mass wedding. Tapos may panyaga, may tinabuay street dance sa parade kami. Okay. Pagkagabi, may fireworks, tapos fireworks followed with a live band natin. Kaya ang magwa sa Gili Mayor, mabalik galing street dancing and arena dance competition. Yes, balik na kita after 2 years nga wala kita sa kasilibrar. Karon nga tuig pagkabalik kita, no? Amuna, that's why that will be highlight tomorrow ining tinabuhay street dancing competition man at the same time. Okay, buot silingon ni ang ini nga festival is already open for public bisan diin ka man nga halin nga Banwa or syudad, gusto mo mag-witness, pwede Mayor. Yes, tani amo na siling ko. Chance ta man ni kay ari kita live, no? Gina-imbitar sa gate, no, ang mga pumuluyo nga buwas adlaw highlight namon diri sa Banwa sa Murcia. Ang patron saint namon diri Immaculate Conception, no? So tomorrow gina-imbitar ko gid, no, mga pumuluyo nga labi na gid ang nagapamati karon. Nga kung may time kamo buwas, try to visit Murcia kay madamo kami sa mga aktibidades nga mapakita sa mga bisita naton. Okay. Mayor, may idea, kapilayan ang ma-participate, boss, sa saot, sa street dance? Well, may ara kami 12 groups. 12 groups ang ma-participate. 12 barangays in short ang ma-participar sa amon na saot, boss. So, clustered barangay. Clustered barangay, Yeah. Mayor? Oo, barangay per barangay ini. Okay. So, tomorrow na, along the streets, alin dira sa may merkado, pakadto sa plaza? Yes. Halin din sa Guaan na yan, lapit sa Lokwestry, kagwaan pakato sa alig, na sila matinipon by 1 o'clock. Ma-start ang amon nga parada by 1 o'clock, 1:30, pakato di sa plaza sa covered court. Kagdri ang competition sa covered court, no? Okay. Pag-abot nila, di kami matinipon tanan sa covered court sa plaza. Ang bago na nga renovated, Mayor? Oo. Okay. So action dyan, basi may chimpo ka mo, boss? Oo. Panyaga ka mo di sa Murcia. Grabe nga imbitasyon. Sa munisipyo. Oo. Sige, Mayor, we'll try our very best nga makalusot kita, Mayor. Anyway, tida mo man, Mayor, mga ginapabugal nga mga produkto abe sa may plaza mismo?
damo di mayari kita di agro farm, Ah. agro trade fair no, mga line-line nga mga production, produkto sa mga line-line nga barangay no, ang ilang nga mga ginatanom, ang ilang produkto no, livelihood program nila. Ari di gina-showcase naton sa agri fair naton di sa Plaza Man. Mayor, kamusta? Di ba we already on the third day. Kamusta yung observation? Kita ko sa mga picture ba pero tikanamong tao? Yeah, damo tao, kita ko action dyan. Hindi, mga tao doon na idlaw sa pista. Abang po tuwa katuig na daan. Oo. Wala kita sa pista. Oo. Doon na idlaw sila. Kaya tuod at the same time, apat lang ni kadlong selebrasyon namon. Kagdamo sa mga aktibidades namon, ging compress namon tanaw. Gani? Doon ang stop lang, gapili lang sila kung di sila mapili, matanaw. Apiang baga nila ang ilang paglaragway do pihak ko no may mga events. Oo, kagabi may basketball mga midi. Iban nga event kina nagdungan ng boxing namon, ang shooting competition, kag ang amon nga tatlo ka event kina nagtulungan kit. Mayor, this is one way, para ma-boost ang economy pagit sa Murcia. Yes. Kagadamo sa pangayaw maniga kadto. Oo. Murcia kag may mga kiosko tadi sa amon nga stage kundi kami naga-celebrate every night. Palibot na di sa kiosko, damo di sa mga gabaligya pagkaon, tanan. Okay. Mayor, anyway, I'll give you a chance. Could you invite our listeners base gusto maglantaw kag mag-witness ang Tinabuhay Festival, boss? Oo. Basi gusto ka mo mag-cover Sige. Mayor, thank you again sa time. At least we confirm, no? Nga amo na gani ang event. Anyway, ang security, Mayor, wala man nga problema ang safety and security. Oo. Salamat, Kid. Oo, sige. Salamat, Kid. Sige, Okay, Mayor, thank you, Action Kid, dyan. Thank you again sa mga Okay. time sa Action Sige, Radio. Bye. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid kay Mayor Jerry Rojas sa Banwa sa Murcia. Hinagad mo to ni Mayor, no? Action Oliver, diretso ka mo sa JM, diretso ka mo sa Uguto. Diretso ka mo sa may munisipyo. Ma-feedback lang na sa Saturday. Gatimbre naman na sa ako. May mga invitation to. Action Radio Provincial, time na 5:39 na. Salamat kay Mayor Jerry Rojas sa Banwa sa Murcia. Bot sa lingon, tinabuay, nagbalik igali, no? Anong ikanta rin? Magtinabuay kita. Kay tido may event, yan mo na ilang market, manawag nila dra. So siguro, mabalik nila, kaya parang maboost man ang ila dra mismo economy mga kaakson sa mismo nga Banwa. Sige, more balita pagid ng aton nga pagatutukan. Basta sa inyo sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by mga kaakson. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protect? Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad
kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ila ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat natin nga yung patigayon ng inyong activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Action Reports, Afternoon Edition. Maayong hapon dira kay Sir Jojo de los Santos. Ay man nga pagpamati kay Sir Manjo Arnejo, kay Ma'am Ana Sinoro, kay Sir Ronnie Roma Ronario. Azong Yulola, good afternoon ko no, no? Rhea Meladio, good afternoon man, nag-monitor on air. Ma'am Jocelyn, maayong hapon sa imo dira. Sir, continue sir or ma'am? I don't know hindi ko ma-identify. Ruby Martinez, good afternoon. Ma'am Lalaine Grace Ibarra, maayong hapon man, salamat sa mga pag-monitor. Ma'am Georgia Gargasiran, good afternoon. Ang balya, adlaw-adlaw sa kuno sa Aksyon Radio, Monday to Sunday, nagapamatigid si Ma'am Lalaine Grace Ibarra. Ma'am Evelyn Sinaon, good afternoon. Ga-monitor Nanay Evangeline Kaglani Hudagay, Sampurog Kaisano Barangay Alihis. Marhal Bona, good PM. Ga-monitor sila sa Silay City, subong hapon. Sa mga taga Silay, dira mayad nga hapon sa inyong tanan. May lang nga pag-monitor, diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Si Ma'am Homa Lumina, araman nagapamati. Ma'am Evelyn ni Pomoseno, good afternoon Aksyon John. Teres Vergara Sancho, mayang gabi ko no dira sa mga taga Banwa sang Moises Padilla. Adjacent municipality lang namon. Mga taga Isabela, dira, good afternoon sa inyong tanan. Ma'am Teres Vergara Sancho, mayang hapon dira. Keep safe sa inyong tanan. Araman na kay nga gawo si Ma'am Christine Menyes Villalobos. Naga-monitor gid sa ating pagpangalagad. Ma'am Jen, ako Ma'am Jean Oisiser. Good afternoon gid, Ma'am Mari Lovaron. Ma'am Lorna Diligencia, mayang hapon sa inyo dira. Ara si Ma'am Jean Hisolgon naga-monitor gid. Now sa ating pagpangalagad man, sining mga tinion. Desay mga ka-aksyon, i-check naman nato ang balik report sang aton nga patrol. Mga detalye sa mga balita nga natipon ni Aksyon Eden Aboso.
Antes pa man ang pila ka mga report man mga kaaksyon gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. While we're checking the line of Aksyon Eden Abaso, sa sunod sang silay mga kaaksyon, may isa man ka-stabbing incident nga nagluntad kahapon. Kung sa diin mga kaaksyon, iniisak ang biktima ang ginatambangan, ginbantayan gid sang suspect mga kaaksyon kag iya ini nga ginlampusan. Inampusan niya sang kahoy bla. Ano kaya nilang alang guro mga kaaksyon la ini maigo. Ang biktima mo ni si Diego Pilaes, 50 anyos. Kay ini nga insidente nagluntad mga kaaksyon sa Sitio Biranyo, Barangay Lantad sa Syudad Mansan Silay. 8:45 ang taklas ng aga kahapon. Ang suspect sa mo mismo nga krimen amo ni si Frankie Panesa. Legal ang iya nga edad kag residente man sa mga lugar. Action interview naton si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang hepe sa Silay City PNP. Sunod diri kay Daruca, ining biktima nga si Pilaes nagamaneho sang iya nga motorsiklo kag papauli na kontani mga kaaksyon sila nga puluyan. Ang suspetsado gali nagulat din sa iya sa bangga mismo sang ali sang Sitio Biranyo. Nagulpi na mga kaaksyon nga ginsulog niya ini nagabanayong motorsiklo nilampusan niya ka hardwood ining biktima galing kay na wala na igo galing lang kay nag-alang-alang man ang motor natumba mga kaaksyon ining biktima nga si Pilaes. Magkakita sang suspect nga natumba si Pilaes, pinalapitan niya ni kag ginbuno no? Nakaangko ni siya sang pila sa tuong nga bahin sang dughan sa tuon niyang kamot mga kaaksyon kay iban pa parte sang iyang lawas. Ang biktima ang gindala na sa Teresita Lopez Alandori Provincial Hospital para sa pagbulong. Ang suspect una pa nga nagpalagyo galing kay tikadasig man sa paresponde sa mga kapulisan nagakandak sa mga kaaksyon sang hot pursuit operation digto kanadakpan ining si Panisa. Na-recover dito sa crime scene isa ni kabarisong no o kon kutsilyo ni bla nga 9 inches ang iya kalabaon from tip to handle mga kaaksyon. Tido may daan na ni sila kuno nga dinumtanay kun away mo ni dantaw sang kapulisan nga motibo sa record sa ning krimen. Ang biktima pa dayon gyapon ginabulong sa ospital. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time 5:49. Ari na ang report ni Aksyon Eden Abaso sa patrol. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Aksyon Eden sa report desk kami. Action John, Gizbuslan ni James Senior Inspector Mark Malhabor bilang spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penalties and Region 6. Si Attorney Jairus Anthony Duhilio, epektibo Desyembre 1. Sunod kay Malhabor, siya isa man kabugado, chief sang paralegal sang BJMP6, kag Regional Hearing Officer. Dugang pa, antes ma-assign bilang spokesperson, siya ang nagserbe nga jail warden sang Dumangas District Jail. Samtang si Duhilio, ang gin-reassign sa karon bilang jail warden sa Iloilo City District Jail Male Dormitory. Sa pihak nga bahin, ginpahag ni Malhabor nga sa karon, nagapreparar na ang BJMP facility sa nagahilapit nga adlaw sang Paskwa kundiin may pahanugot na ang in-contact visitation sa mga himata sa mga persons deprived of liberty. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Abaso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Evergreen Herbal Capsule, alin ang pinakabago pero pinaka-epektibo nga man nga herbal food supplement capsule ang Evergreen. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay Action Radio Philippine Standard Time na 5:51 na. Good afternoon dira kay Ma'am Novi Magapan, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Yara man ho si Sir Melvin Pinafiela, naga-monitor si Ma'am Raquel Villafuerte Martinez, naga-monitor sa Tasoy's Farm sa Purok Size Barangay Alangilan. Si Sir Eddie Laus, ara man pod kay Nanay Isabel, naga-monitor sa Victoria City. Ay dumaripat pa ko birthday kay na Blusco. Happy birthday kay Cristeline Ann Yuson. Pila na guys hotel man. Happy birthday! No, damo na sila ba sa December 6, 7, 8 na mong. So, mamilya na mong kasundanay. May dason pa gina, until last week of December.
happy birthday. So tanan nga mga birthday celebrators, happy birthday sa inyo nga tanan mga ka-aksyon. Ang mga birthday greetings namon kinapalabot kinamon sa inyo. Gikan ri sa Aksyon Radio Bacolod, kabay nga mangin maayod ng inyong panglawason sa tanan nga mga tinion kag merry gid ang inyo naman nga Christmas. Merry Christmas gid. Merry Christmas in advance. Good afternoon man kay Kapitan Ricky Mijares sa may Barangay Banago, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad kay gabi ka pangagad sa balot. Nagkaya ba ko laban mo discuss sa tamang balot ya. Nakagson sa report sang Pag-asa, may low pressure area nga posible magsulod sa Philippine Area of Responsibility subong nga gabi. Maniban gyud mga lugar naman ni naka-eksperyensya naman sa pag-ulan. O pori diri sa aton mangin manay kay marami lang aton nga panyampo. Hindi lang mag-ulan. Tulo talit, okay na. Mulo blessing lang gulugag. May Pero tema ng pagsaka sang utang sa Pilipinas, sobra naman 13 trilyones pesos, 13 trilyon, hindi thousand, hindi milyon, hindi bilyon, trilyon pesos mga ka-aksyon. Aray mo, utang agasaka. Ang ilanat, gasaka man. Tapos ang pangutang man nga pangutang, asadya. May mga daw utang lang nga utang tanan. Anyway, wagin mas na tao kurong wala utang, pero nito parte na ginang-utang ni. Hindi ka ginawa, Vlad. Ano ginawa na yung mga 13 trilyones pesos ang utang ng Pilipinas, oh? Dali pa makitaan pa maagi para mabayaran ang utang. Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:53 na mga ka-aksyon. Dali sa atong pagpakalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Salamat gid mga ka-aksyon sa inyo man nga pagpakigupo diri sa atong pagpangalagad diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Today is Wednesday, December 7, 2022. Salamat sa atong Patrol 2 Navarra Patrol with Action Eden Aboso podra kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Atong News Center Action Undefensor Lisay. Diri naman sa Studio A Master Control sa atong naman technical side. Abo naton Aksyon Oliver Pason and Aksyon JM Baikina. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar and Aksyon Undefensor Lisay. Kagkaroon sa Aksyon Firing Line basta Merkules nga presentation upod ninyo Aksyon Art Tayhupon. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kanginan Aksyon Jan Diaz. Nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo mano kon kabudlayan. Hindi niyang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!